hanggang sa may diwata na bagdinat ko. Nalasing kagabi. Te, nakasupsop na blang tanan. Baw, kay kadamo kasi inyo sa nagtag sa akon sa sini nga video. Gapamangkot sang reaksyon ko sini nga video. Simple gid lang initani, challenge. Masaot-saot, tapos golpe lang may magsulod. Para wholesome ang iban ilang mga kabataan, ginakis sila sa ilang bata. Ginakis sila sa ilang nubya o kunubyo. Mayara man sila ginapakaon pizza. Ginahungit sang talong para daw kaladlawan man. Pero ini ako nakita, bawang jugila. Ang agi, si Tiyoy, ginhungit sang pitoy. Gin-double check ko. Kapila ko sulit-suliton para i-confirm. Kaya tabi na akong hotdog lang. Bao, hindi. Tarogo nga nag-autog. Confirm. Gani. Partido P, pongko, plaster pamati. Kaya subong nga punto por punto. Sa una, hotdog. Talong, agogo, ang ginahungit sa ila. Bao subong. Tudtuod. Tarugo. Pero, mas magbilib ko kung tani, pati itlog yung tulon mo. Una nga punto, tanan kita hindi perfecto. Tanan kita may sala, makasasala. Pero tani, kung kita makasasala, aton halungan ang aton dignidad para kita irespeto. Hindi maghimo sang content nga ginago. Siyempre, ang mga korto-utok, no? Mga kulang paminsaron, dalahigon na naman nilang tanan nga mga kaagian, mambas nga. Siyempre, agi mo bastos damak. Nga wala sang babae, lalaki, tumboy nga hindi damak, bastos. Puros lang agi. Hindi sa amo sina, no? Hindi amo na dapat ang mindset naton. Pero siyempre, kitungod agi naman ang naghimo, makahambang damo sa ilang mga damak, damo sa ilang bastos. Pero inyo paminsaron nga mas damo man ang hindi bastos, mapuslan kag respetado. Kaduha nga punto. Sa San Otto, nagligad si Mana para mag-viral ang mga tigulang nga pangihi. Napasirit ang ilang ihi, patayog-tayog, padamo-damo guwa sang ihi. Mayara man mga lalaki, pabukol sang ilang atubangan. Okay pa to. Bosubong. Ang agi kasadya. Kaya nagpahungit si Tiyoy sang pitoy. Tege, nalipay ka, Ged? Kaya naka-um-um ikaw sang turon? Ha? Nalipay ka? Kaya naka-um-um ikaw sang turon nga taglimahon? Mabilib ko tani. Kung ang imong kin-um-um, turon sang save more nga tag-20hon. Ikatatlo ka punto. Kung makita ni sang tatay mo, ambot na lang sa imo. Tapat ka, Ged. Pasi kung ikaw iyay gapos sa dalong sang langka, kag ipakutot sa pala. Kanya akinangan mo gid ipo sa social media. Nga akinalan ipakita, Gid. Wala sang iban nga video da na nakaslow mo. Just lang. Pero sa inyo, nga gusto mag-challenge sa among sini nga kabastusan, kung ako sa inyo, hindi na kamo magkahuya. Ipakita ang itsura, ipakita ang lawas, ipakita ang tanan. Kung paano ni maipasirib ang imong turon. Kaya kung makita ang itsura, hindi kami makahambal. Mayo tani ko nila gwapuhon, hindi mo riyon. Ika-apat ka punto. Amo na inisubungan nagkakalatabo. Kaya nga, mag-upload ikaw sang video nga may moral lesson. Mag-upload ikaw sang mga funny videos. 100 views, 1,000 views. Pero mag-upload ikaw sang kabastusan. Kadamakan, million views. Tingalaman ka mo kung nga, no? Kaya mo nang nagustuhan sa mga kadamaan. Kay poros man sila bastos, kag poros man kadamakan ang ila. Mayo na, kaging pakita ni mo kung paano ka magtulon sang tarugo, swabe. Pero subong kayo nag-viral. Sa hindi, maayo. Sa hindi, manami. Nag-viral ka, mabuyayawan, mayawyawan. Di subong, swabe, paihan ang pagtulon ni mo sang buyayaw sa imo. Gani sa inyo nga nagalantaw. Sabay plano maghimo sa mga amo sini nga video. Antes ka mo magdinamak. Antes ka mo magbinasting. Inyo paminsaron. Kung ining video i-upload ko, ano aya lang ihamba sa mga tao sa akon? Sila maminsar nga ako lang o kon kulang-kulang?